pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Lunes, Oktobre 5, 2020. Lakad ka kag himua ang subong man. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Galacia. Mga utod, natingala gid ako nga kadali sa inyo magbiya sa Diyos nga nagtawag sa inyo paagi sa grasya ni Kristo kag magsunod sa iban nga maayong balita. Kung sa bagay, wala na sing iban pa nga maayong balita, pero ginasiling ko ini sa inyo tungod kay may iban nga mga tao nga nagatublag sa inyo kag luyag magpatiko sa maayong balita ni Kristo. Pero bisan kami, ukon ang isa ka anghel gikan sa langit ang magwali sing isa ka maayong balita nga lain sang sa amon ginwali sa inyo kabay nga kondinahon siya sa impyerno. Ginsiling na namon ini sang una kag karon akon ginasiling liwat ang bisan sino nga nagawali sang isa ka maayong balita nga lain sang sa inyo na baton kabay nga kondinahon siya sa impyerno. Nagkakahulugan bala ini nga luyag ako mahamutan sa mga tao? Indi, luyag ako nga mahamutan sa Diyos. Nagatinguha bala ako sa pagpaayon sa mga tao? Kun amo pa ini ang ginahimo ko, kun tani, indi ako alagad ni Kristo. Ginasugiran ko kamo mga utod, nga ang maayong balita nga akon ginawali, wala nagikan sa tao. Wala ko ini na baton sa bisan kay sino, ukon may nagtudlo sini sa akon, kundi si Hesukristo mismo amo ang nagpahayag sini sa akon. Salmo sa pagsabat. Ang Ginoo wala nagakalipat sang iya kasugtanan. Sa bug-os ko nga tagipusoon, magapasalamat ako sa Ginoo sa pagtilipon sang iya mga tao. Daw ano ka makatilingala sa mga butang nga ginhimo sang Ginoo? Ang tanan nga kalipay sang iya mga binuhatan na luyag magangob sini. Matutom siya kag matarong sa tanan nga iya ginahimo. Masaligan ang tanan niya nga mga sugo. Nagapadayon ini sa tanan nga panahon, ginatag ini suno sa kamatuoran kag katarungan. Ginluwas niya ang iya mga tao kag naghimo siya sing walay katapusan nga kasugtanan sa ila. Balaan kagamhanan siya, dapat siya dayahon sa walay katapusan. Aleluya, suno kay San Juan. Ginahatag ko sa inyo ang isa ka bag-o nga sugo, siling sang Ginoo. Maghigugmaanay kamo, subo nga ako nagahigugma sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Lucas. Sa dto nga panahon, may isa ka manunudlo sang kasuguan nga nagtindog sa pagdakop-dakop kay Jesus paagi sa isa ka pamangkot. Manunudlo, ano bala ang himuon ko? Agod maangkon ko ang kabuhi nga wala sing katapusan. Si Jesus nagsabat, ano bala ang ginasiling sang mga kasulatan? Ano bala ang kahulugan sini sa imo? Ang tao nagsabat, higugmaa ang Ginoo nga imo Diyos sa bug-os mo nga tagipusoon, sa bug-os mo nga kalag, sa bug-os mo nga kusog, kag sa bug-os mo nga hunauna. Kag higugmaa ang imo isig katawo, subong sang imo kaugalingon. Si Jesus nagsabat, husto ang imo sabat, himua ini kag magakabuhi ka. Pero ang manunudlo sang kasuguan, buot magpakamatarong sang iya kaugalingon. Gani, ginpamangkot niya si Jesus, sino bala ang akon isig katawo? Si Jesus nagsabat, may isa ka tawo nga nagdulhog pakadto sa Jericho halin sa Jerusalem nga ginbanggaan sa mga buyong. Ginkuha nila ang iya tanan nga pagkabutang pati ang iya bayo. Ginbakol siya kag ginbayaan nga daw sa patay na. May nag-agi nga isa ka pari sa sina nga dalan. Sa pagkakita niya sang tawo, naglikaw siya sa pihak sang dalan. Sa amuman nga dalan may nag-agi nga isa ka leveta. Kag sa pagkakita niya sang tao, iya lang gintanaw kag naglikaw siya sa piyak sang dalan. Pero may isa ka sa Mariahanon nga nakaagi sa amo nga dalan. Sa pagkakita niya sang tao, naluoy kit siya. Ginpalapitan niya ang tao, ginhaplasan niya sing dana kag bino
ang iya sini mga pilas kaginbugkusan. Dayon ginpasakay niya siya sa iya kaugalingon nga asno. Gindala sa dalayunan kaginatipan niya siya. Sang madason nga adlaw, nagkuha siya sing 40 pesos kaginhatag niya ini sa tag-iya sang dalayunan. Nagsiling siya sa iya. Tatapa siya kag sa akon pagbalik, bayaran ko ikaw sang tanan nga magasto mo sa iya. Dayon si Jesus nagpamangkot, "Te, sa imo abi, sino bala sa sining tatlo ang nangin isig kataw sining tao nga ginbanggaan sa mga buyong?" Nagsabat siya, yadtong nagkaluoy gid sa iya. Si Jesus nagsiling, "Te, lakat ka kag himua ang subong man." Ang pulong sa Diyos.